Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado na kita weekend presentation. Setyembre, Oktubre 2 na gali. Daw kakalipat ako, kabuyo ako. Ay kon, wailan tanin ng pandemic, ikadoning adlaw sang gimmick kag makasadyahan sa festivity sang Bacolod City. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masukin mo na matagpalmati sa kanginan? Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Nauna kita nga Sabado, karon iya nga bulan sang Oktubre. No, Oktubre 2 na, basi lipat ka muna kakasanang inyo kalendaryo nga Setyembre para nga para nga makita nyo ng Oktubre. And then sa aton nga magkaksundi magkalipat 84 kadlaw na gidlang ang nabilin bag-o naton silibrahon ang Christmas Day. Aksyon Hotline. Kita mo ba, walang siya Aksyon Elri Katalupangon nga Setyembre pa ang iyang kalendaryo? Kakasana na kay Oktubre na subong, no? May 91 kadlaw man ang nabilin bago naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2022. Aksyon Hotline. Amo ini nga tuig nga liwat magamarka sa istorya, no? Sang politika sa Pilipinas, kay ti ang 2022 amo ini ang ginakabigman kag lauman nga puwertiman ang eleksyon diri sa Pinas bangod kay ti presidential election. Aksyon Hotline. Good luck sa tanan nga mga kandidato sa mga nagka-file sang ila Certificate of Candidacy. O galing hindi pa man sila maging official candidate unless otherwise mag-start na or mag-kick off na ang campaign period. Aksyon Hotline. Sa mga nagapaligis, padirano pang ginahulat niya o mag-file na sa inyo COC, siling ka isang Comelec, mas maayo nga mag-file ka mo sa inyo COC, may tiempo pa o kung antes ang Oktubre 8. No? Kay basi, balakon pag-file nyo, Oktubre 8, may mga kakulangan nga mga dokumento o papeles, kang magsala-sala ka mo iya, magsalaset ka naman kapangita na kang magproseso, kundi ginatagan mo lang problema ang kugalingon mo. Aksyon Hotline. Lantawabla si Mr. Arroyo kapon, o kay nagaisahanon siya nga nag-file sa Kumilik Bacolod. Kundi tawhay, siling nga paganan niya may nauna sa akon di sir. Hindi to ya kandidato, Sir Arroyo, kwanto ya manuglibod. Aksyon Hotline. Why ito yung nagbitbit certificate of candidacy? Mabligya siya gali sa taga-Kumilik. Kaya nakita may pulis to kagkuhan, mga personnel. Siling ni Mr. Arroyo, biko kon, may nauna pag-isakon. Aksyon Hotline. Areglado Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Now diri sa lokal, Uniga kag Love Negros ang nga mga incumbent kag mga members sa sining political party sa province nagfile na sa ila COC kahapon. Ngadlaw. Hotline. Duha ka mga matag-as nga kalibre sang armas na recover sa enkwentro sa syudad sang Himamaylan. Aksyon Hotline. Way untat na ning girahayaw o may ara man statement kani ang New People's Army pero diri kami sa Aksyon Radio Bacolod way pasang nabaton diri nga official statement. Kaya itong natabo allegedly or ang ila sini-claim nga natabo dira sa Northern Negros nga itong may nagkalamatay naman apat ka mga New People's Army siling nila hindi ito encounter ya kundi massacre pero tiway pa kami official ni nga kopya ho naging padala nga press release sang
New People's Army. Aksyon Hotline. Aring isa ka balita sa siyudad sa Bacolod. Kundi nagligad nga loud dumduman nyo, nag-declare, nagpatigayon sa pronouncement si Congressman Greg Gasataya nga wala siya sang o magpapili isa in a neutral position for congressional candidate under the banner of Nationalist People's Coalition. In short, mapapili sa iya no nga hindi siya mangin miyembro sang Grupo Progreso kag wala man siya apinan sa duha ka magkandidato nga sanday former Congressman Albi Benitez kag sa kay Mayor Bingyo na diya kay Lonsay niya maninoy sa kasal. That is number one reason. Number two, ini ang may dako man nga kontribusyon sa iya karira sa politika. Aksyon Hotline. Ang pinaka-latest kagabi sa Aksyon firing line, ginkonfirmar ni Mayor Bingyo na diya nga wala sila sang kandidato nga i-fill in or hindi sila magbutang sa Grupo Progreso sang kandidato nga maingkwantro kay Congressman Greg Gasataya. Kung kumaamuning sitwasyon, kung magbungat ang sapyak nga grupo, no, sa grupo nanday former Congressman Albi Benitez nga wala man siya sang i-fill in nga kandidato sa congressman, daw tawhay niya sa party kong Greg, no? Kay why siya inkwentros palabuton nga eleksyon? Aksyon Hotline. Ang tawon ta ni Abi, no, kay tiyang yan ni Kong Greg nagligad to, sila niya, ang akon malangya kung kinarespetuhon, tako na nung panindugan sa mga miyembro sa Grupo Progreso, na kung ning kaso nga mag-file na kuya, kag ang akon ni panindugan, mapapili kuya mo. Sa pagka-congressman gyapon under NPC, pero kung partido Grupo Progreso, hindi na ko mag-support, mangin neutral ako na. No? Kaya ti sa piyak ang maingkwentrohan na puraw suod niya, maninoy niya, kag dako nga naging factor siya political career. Aksyon Hotline. Dalang tawon ta niya. Kabalukan kong isa, hindi may baluan. Sa Manila, kita niyo, kahapon ihado, abi ko si Manny Pacquiao lang mapile sa COC, sa pagka-presidente. Kadamo, gali isang mga nag-file na kahapon, tulad timprano pa doon, 5 na, tiambot sa mga adlaw, rin mo damo, gali may hiling magpapili presidente, no? Aksyon Hotline. Pero pagkaroon tayo na mag-aksyon maditali sa nibantayan sa panay ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Sa COMELEC, kundi may press conference ng ligad adlaw, ang party sa claim, kag ato bala nagligad, ang statement from the city administrator sa Bacolod, kag ang claim nga ti ginakabalakan bala nga ang voters registration base magserbi ini bilang super spreader event kay ti pertikadamo sa mga nagalilinya ang iban way na nagasunod sa ginapatuman nga health protocol. Ti sa press conference ng COMELEC may mga ginpakita sila to nga mga facts and figures nga ang mga nagalinya gali kang nagaparistro to hindi gid gali nga siling nga pangayaw, no, siling ni attorney Kanyano nga pangayaw nga may mga birth certificate ini nga taga Bacolod City. Nya mga salakyan, mga ambulance nga naglalabay, di agin picturean kag dason ni butang social media nga nagakot sang butante. Aksyon Hotline. Kung ikaw abi maparehistro, kalimbawa kung diri ka no, kung flying voter ka, masugot kay mo yang ang ambulansya ginakargaan sa mga COVID patient, among kargaan sa inyo pakadto de. Hindi ko ako niya, mayo pa dump truck bro sa ambulansya. Pero siling sa COMELEC ni na matuod nano inayaman to ginapasibangdan no kumiyaw. Pero silang pakarunan tayo na unahon ko lang sa Aksyon Alvin Grabat si Keron Tabi kay Sabado subong ang Commission on Elections bukas iya no ang COMELEC gyapon sa pagbaton sa mga files and certificate of candidacy. Ang unahon ko nga balita kay Aksyon Alvin may encounter naman no, may recovery pa sang armas. Aber, kung ano ang latest sini, may napatay naman 50, may napilasan o nano nga sitwasyon. Base sa inisyal nga informasyon nga ito nakuha, may ara sang duha kahugnat nga inkwentruhanay ini.
Timay lang kung tani nga, ako lang ginapangamuyo. Pero may kabay pa, way civilian, way pumuluyo nga ma-display sa lugar o kung masalabat amo ng pinaka-worst. Aksyon Hotline. By the way, ang aton sa nga pagpangalagad karon niyang Sabado builong ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Aksyon sumong Comelec na nung natabo sini NPA man rin ang kwentro liwat sang trupa anong ini Army o kon PNP. Patrol reports. Aksyon Alvin Graba, good morning, please come in. Yes, Aksyon Art, duha ka set sang encounter sa vicinity sang Sitio Conalob, Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan, amuning natabo kahapon nga adlaw nga enkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag ang mga katapo ginaligar miyembro sang New People's Army sa Central Negros Front Aksyon Art. Diin sa pagpakig-istorya man naton kag sa exclusive interview kay Brigadier General Leonardo Peña ang tag-pamuno mismo sang 302nd Infantry Brigade. Sunod diri sa iya nga produkto ini Aksyon Art sang mga report kung panumbungon sa mga pumuluyo sa katapos ng Philippine Army, kay natak-an na ang mga pumuluyo sa presensya mismo sa NPA Aksyon Art. Okay. No, kahapon nga adlaw, natabo ang unang enkwentro alas 12 pasado, kag ang ikaduhang enkwentro alas 2:30 antak na kahapon sang hapon, the same sa gihapon nga area dito sa Sitio Conalob, Barangay Carabalan. Now, Aksyon Art... Medyo lapit to gali sa kilala tadi. Yes, sir. Oo. Galagati ang Carabalan, lapad mo ni siya mo sitio galing ni upper portion pag ginaguros ang Carabalan? Correct, Aksyon Art, upper barangay ini, actually upper sitio rather, sang barangay Carabalan, sa siyudad sang Himamaylan. Sa diin kung lantaon ta ang area mismo, sunod sa iya, actually 5 minutes nga firefight ang natabo Aksyon Art between sa sining enkwentro. Alas 12 pasado, 5 minutes, ikaduha, 5 minutes sa gihapon Aksyon Art. Sa diin, una diri nga enkwentro Aksyon Art, may naglupok nga duha ka anti-personal mine o personal mine siguro ni Aksyon Art. Amni ang nagsigabong pero timing and luckily wala sang napilasan on the part sang Philippine Army. Kaya diri na nagbayluhan na isang lupok Aksyon Art sa mga katapo sang Philippine Army kontra sa New People's Army. Kaya diri na bilin Aksyon Art ang armas nga M16 kag isa man ka M14 nga high-powered firearms plus na recover man diri ang subversive nga dokumento. So, ang gwa sini, Aksyon Alvin, I'm sorry to butt in, ang gwa gali nga ang NPA ang nag-set up sang ilang landmine nga bombahan mo bla, ang kung sino maglabay da. Pero sila daw, ang gwa nga daw sila ang nabintaan sinisang Philippine Army. Correct, Aksyon Art, kay ang pahayag diri ni General Peña, after sining 5-minute nga firefight, ang natabo Aksyon Art gaatras ang mga katapos ng New People's Army. Kaya nagpalagyo sa lugar. In fact, ang term na diri Aksyon Art, indikasyon ini nga ang pagpalagyo rather sa mga NPA, indikasyon nga naggalikaw na sila sa mga katapos ng Philippine Army. Number one sa rason, posible kulang sa bala. Okay. Ikaduha man Aksyon Art kay nagapuyang na ang ila si nga puwersa Aksyon Art. Ito natural na iya kay kung jutay karon ang imo sini firepower da, why ka pa bala to kung di man bastanting supply sa bala mo, alangan ka dai karon ma head to head encounter da kung
kuan gid hidon blang balbalanay kundi balda ka. Oo, gani man. Mabudlay man na iya, magambal niya nga, danay ka, kay way na. Ay, may kung singuna na nga tiroy sa mga kabataan nga ampang kay singuna dumduman mo na nga sa aton simpo singuna may ang amon ganito kay way kami nugbakal is bukid singuna sang kuan blas ang mga plastic ning replika sang pusil. Oo. Ang amon ginagamit singuna gani kuan niya paklang sang saging. Nan. Oh. May harapan na action na art niya sa paklang, bala? Mabutangan mo pa na disenyo. Sang? Pwede mo pa mabutangan load. Ang paklang bala? pala nga disenyo pa na yan. Dali danay ka kay ma-load ko danay. Nga. Ati way man tuya balay basta paklang tirway lang pero basta malalisay pa gani kay siya na igo ka na gid. Hindi ka mo tumbay Gani. So bali duha ka armas ini M16 tanan na nakuha. Roger on that action na art M16 kag isa ka M16 kag isa ka M14 action na art. M14 ba 40 high powered firearms ini? Correct. Ang term nga ginagamit man ni General Peña sa diin amuni nga epekto man sang ila sini nga pag pakig-away man of course sa mga katapos ang New People's Army nga nabilin lang dito sa lugar. Actually daw posible nakibot man lang gani at sa kang nabilin ang ining high-powered firearms. Ari ang pahayag ni General Peña. Product ito, Alvin, ng mga tao doon sa Barangay Carabalan. Nagsabi sila na nagsasawa na sila sa presensya ng mga NPA doon kasi nahihirapan sila. So nagkaroon tayo ng series of encounters at tuloy-tuloy lang yung pursuit operation ng ating tropa. Series of encounter. How many encounters do we have, sir? So far, nagsimula ito kahapon, nakadalawa na tayo. We are expecting more. Depende doon sa nagiging update ng report ng mga tao sa barangay. Number one, din exactly ang unang encounter kagang ikaduha, sir, sa diin man. Actually, magkakalapit lang yon, isang barangay lang. Doon lang sa mga vicinity ng sitio Kunalog. Sir, more or less pila ang New People's Army ang naka-encuentro? Hindi makuha yung exact number pa. Kasi anong nangyari, yung unang encounter while approaching yung tropa natin doon sa may area, may dalawang anti-personnel mine na na-trip yung tropa at sumabog. Lucky enough na walang nasugatan. At after that, nagkaroon na ng burst of fire. Wala naman tinamaan sa tropa natin but siguro nabigla itong NPA. 5 minutes lang yung encounter. Opo. At tumakbo kaagad sila. So, hindi sila naka-ready, kaya meron silang naiwan na firearms. Then, bandang hapon uli, around 2:30 p.m., tuloy-tuloy yung effort ng tropa natin. Same situation din, na gulat sila kasi yung isang grupo naman ng tropa natin, yung na-encounter. 5 minutes uli ang naging duration. So, ang indication nito ay talagang iwas sila ng iwas sa tropa natin. Probably dahil konti na lang yung kanilang bala. And at the same time, talagang mahina na yung kanilang pwersa. Sir, may mga na-recover po ba tayo doon sa area? Yes, nakadalawa na tayong high-powered firearms, isang M16 at saka isang M14. Meron subversive documents at yung mga gadgets nila, solar panel, mga ganun. Meron tayong nakuha. May mga nasugatan po? Sa tropa natin, wala. Sa kabila, hindi pa namin masabi kasi wala pa tayong nakuhang one body nila or body count. Wala pa tayo. Ongoing pa po ba yung manhunt operation? Tuloy-tuloy ito, Alvin, at hindi natin tatantanan ito hanggang sa totally ma-dismantle natin yung Central Negros. Aksyon na art, kabahin ko lamang ni sa pahayag ni Brigadier General Leonardo Peña, tagpamuno mismo sa 302nd Infantry Brigade. So bali ang himamaylan gali nga team da sa 302nd na nislaya. Yes, sir. Actually, Ang sa Southern 302nd Negros, din gani base ni Gihulngan. sa Tanhay Action Art, naka-base Tanhay ang 302nd. City, Negros Yes. Oriental. Yes, sir. Okay, Actually, okay. ang duha ka batalyon, ang Kay singuna batalyon dumduman ko dito sa may kiling, hindi hindi batalyon ang brigade gali ano to man batalyon lang to gali sa Gihulngan singuna no. oo, Gihulngan batalyon na siya action na art under batalyon. sa 62nd. Ang 15th IB kag ang 94th dara sa may Southern Negros ay under sang 302nd. 302nd. So ang Yes, dito sa aton sa Kawayan, why naman to batalyon abing tiling sumong eh?
Yes, ang pagkabati ko na Aksyon Art, ara na subong, ang ara na ang 15th IB. 15th Saka- IV? Yes, sir. Ginbalik sa tiling? Kung ginbalik sa tiling naman. Okay. Ang 61st, why na balik? Way na kabalik ang 61st, ang Okay. 15th na lang nagbulos. I see. So, sige-sige pa ang pursuit operation nila. Hopefully, amo na ganing siling ko, kung may ara gin man sang makwanda, sang may ma-encuentro pa in the coming hours, in the coming days, kabay pangawala lang tani sang sibilyan na maapektuhan. Kabay pa, kay ang hambal kagina ni General Peña, duha lang man ang encounter, but we are expecting more. Wow. Which in ganun, handa Action Art ang mga katapo sa militar sa paglagas. Pero may panawagan man sa Action na Art nga sa mga katapo sa New People's Army nga kung mahimo nga mag-surrender na lang. Kag kung mag-surrender sila, dapat dala ang ila sining armas. Para naman kahit paano yung magpatimaan man nga mauntat tagit ang inaway bala Aksyon na Art. Kag at least matap na ang ining problema. Okay. Ang sitwasyon, by the way, sa karon kay ari kita mismo diri Aksyon na Art sa may kilid sang Comelec sa siyudad sa Bacolod. So far sa karon, Basta dami ara gin man nagabit-bit ka COC nga nagahana masulod sa Comelec. wala Action Art so far. Pero kini nga subong aga. bukas sila yan sa Bukas, pagbaton. yes, sir. Nautod si Aksyon Alvin, alas 8:27 na. Action Hotline. Encounter sa bukid, kabalo ka naman ang tutuod, sina mga nag-ilistar bla sa bukid to. Ang iban ganin, di kabatyag ni isang basic services, ang gina-expect nila from the government, kay kaugalingon lang nila nga pagpaninguha nito mo. Kita mo, bisan may gamasakit sila to, hampol-hampol lang ganin ang ginahimo na sa ilanat, kiti layo na magbakal bulong, kung may ginog bakal, gimanti sa mga tulod tiyanggi lang. Aksyon Alvin, ara ka na? Yes, Aksyon na Art, ari kita sa guwa mismo sa Comelec office. Kaya may ara man media launch diri sa mga posible nga maga-file sang ila sining COC karon nga aga. Ari naman mga katapos ang EOD, explosive and ang EOD wala division sa BCPO, ari man ang sa station number 1. May nakita na ko diri nga kagawad gani Action Art ko. Kagawad siya? Kagawad sa Montevista sa una. Papapili ka man, sir? Ha? Hindi, may katuan lang KBP. Kilala ko na. Kilala mo Kilala ko na. Regards ako siya. Ang bala mo, sir, mapapili siya, Counselor? Hindi, may katuan lang gali ang KBP. Hindi naman sila. Pating isa naglabay. Kuwaran mo pa. Gani, naglabay lang siya. Action na Art mo nga sitwasyon na diri base karon nakakuha mo kita sa pinaka-latest update sa magpapili man for provincial board member. Pero isa lang gid kabilog, no? Mo lang gito si Mr. Arroyong kapon. Diri sa Action Art. Sa Bacolod, ya. Sa Bacolod, oo. So far, way pa man na dugangan base karon may ara or maybe lauman ta buwas kay may misa. Kung may mga by groups ni ma-attendahan sila sa Santos ng Bisa. So, balantayan na sigapon Action Art, no? Okay. And karon basi makakuha man kita sa pinaka-latest man sa magpapili man for provincial board, kag congressman, kag iban pa dito kita karon sa may Capital Dampi. Yes, sir. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Duwag ka mga reporting in dalas-das niya. Sitwasyon dalas Comelec Bacolod. Kag ang update sa encounter. No, nga natabo dito sa may Himamaylan City. May recovery, duwag ka mga matagas ng kalibre sa armas. Pero way man lawas o kung na-recover abing na-aresto ng individual nga inapatihan miyembro ng NPA. Action Hotline. Ayos. Good morning, Dragali. May pag-monitor kay Los Ninda Boyco, Terso Minasalbas, Ofilia Impidrad, Puro Cruzas Pandan,
Silidonio Purok Santan, Barangay Cabog, alinina kay Tuto Rico Salazar. Si Macmac Lidesma, Janine Realista, Purok Karatsutsi, Barangay 9, Flor de Lee Casino, Odin Casino and Christian Casino, Purok Paraiso, Marina Istokya, Purok Katilingban, Glory May and Wimori Dilar, Purok Manga, Barangay Punta Taytay. Ang greetings salin kay Tuto Rico Salazar. Ayos pagbalik ta karon more update. Istorya kita liwat politika. Kag reaksyon diriho nano mambal sinisang mga operator iya sa fast craft kay ti isang gyapon ang requirements nga loyag matabo sa city. Wise and changes, grabing cases kapon di mabangbang sa Bacolod, no? Kita ya subong ang panguna nagbaliskad ang paya nga nagligad to kita diri sa Bacolod kag Negros ginahimo model sang Iloilo both province and city subong nga nagbaliskad kita aton ang nagtimbuok sila to ang nag-us-os ang lain kaway labot sa cases nga nagataas sa Bacolod damo man ang kaso sang mga persona o kun individual nga managkalamatay. Amo ginaing pinaka-worst, no? Kay kung magsigisiging trend ni, can you imagine bla? Hindi ka na himo ko dangat sa ospital, kay ginutok ospital, o hindi ka nakalapot sa ospital to, kay why available itong sudlan mo, kay ang bed capacity, overwhelmed na. Hindi kakita sa na yung matigok mo, why ka sulod sa ospital. Ti amo nang isa ka worst gain, nga kinanglan guro, paminsaron tani, paano tani malikawan nga hindi ini magpadayon agod nga mangin Mary ang aton sini nga Christmas pag-abot sa bulan sang Disyembre na hunahuna-on ta kinanglan. Aksyon Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought to you by Pampers. Buong gabi walang palit, posible. This new sponsorship is brought to you by Chucky. Make snack time, Chucky time with Chucky Bullet Pack. Available na sa sari-sari. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan.
may ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingala niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamo ko sa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since
nag-aaway, kita sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa itong kasilingan, makita mo lang iyang karakter. Kaya nga siya. Minnesota sa USA. Thank you. Ang iba naman mensahe, karon na lang dugay-dugay, ariho. Kundi ang Bacolod City, mayon kay may kapon ang iyo ni Mayor, actually, damo tong nagapamangkot. Bisan ako ginapamangkutan nila kay ang nabutang sa iyo ni Mayor, may mga nikabing inexplika na sa Aksyon Firing Line, kay Aksyon Brian, kay nabutang dito nga ti ang iyo nga amo ni 2 months ago, amo na siya ang ipatuman and all. Ti kabalo ka kung isa hindi mo ma-recall kung ano tong iyo nga gin-issue ni Mayor nagligad mo. Now, ang grupo sang mga operator sang Fastcraft, amo tong ginahulat nila kahapon nga inang maplastar gid bala kay ga-expect ang ining mga operator sa Fastcraft, kasi siling nila kung mabutang dira nga way na tani RT-PCR test result, to okay na ni maka-travel mo, galing kay isubong yaho, amo gyapon, RT-PCR test result, ti siling ko may tsansa pa ning makabiyayang ila barko, no? Sining bulan sang Oktubre. Ang lain ka nagbaliskan nga daan subong. Ang Bacolod kag Negros Occidental, amuya may pinakamataas nga kaso sa bilog nga Region 6 nga nagligad to manubo, nakita nag single digit na gani di, ay nanong tabo nga do amo mangyapon ang strategy nga ginagamit sa Bacolod. Nano man nagkumpiyansa na gid ang tawo. Online sa hotline. We have Sir Frank Carbon, operator sang Wisam Express. I-check natin sa iya kag sa hanay sang MBCCI kasi man ang Chief Executive Officer. Sir Frank, how are you? Good morning. I'm good, thank you. Yeah, go ahead, sir. Sige. Salamat gid sa time ginbalikan tagi kagagintawgan karon nga aga kiti kapon initially nang istorya tati siling mo lato-laton ta na ito ang do klarado lang nga plastar sang city on the regulation or travel guidelines. Ti daw naglaro na subong sir nga daw RT-PCR test one of the requirement gyapon kung mag-travel ka. Tama. Pero insindihon pa nga ang inang RT-PCR test yung bilin ina sa National IATF sa LGUs na
depende sila kung butangan nila hindi, no? O kung fully vaccinated card na lang elsewhere and everything. Okay. So ang ato niya siyudad, mismong Rio man, nag-requirement kaya balik, no? Sang negative na RT-PCR test. Kasi kung naman kung mag-amuna, which is sobra na libo, pero pinuntos na no, minuto, why isang na tao nga ma-travel? We decided na hindi kang tali. Tali, amunin nga chimpo, October, November, December, season mga lahat na season nga daw tatawag na guro may lo 13 man, may bonus, na makarecover kami tali, mga legislatures, no? Okay. Kung kami, di naman sang nagligad ng mga June, July, August, mabawi, manamon siling October, November, December. Kaya patli gabi mo tungkol siyang bonus, 13 month pay. Pero ito mag-amon wala magyakon na fund. Hindi naman ganun maintindihan na we keep on locking our city from travelers from outside the city para nga magnubo ang aton nga local transmission. Santiway man ganito, isa pa man ganito, isa pa. Okay. Hindi epektibong din buhat nga pag-lockdown sa atong siyudad from other islands or from other provinces. Kung ikaw, pamati ka man national news, ang Metro Manila, which is 12, 13, 15 million na tao na, kung nag-lockdown. Ang taga Mandaluyong, pwede ka Quezon City, pwede ka Nuwan, kasi na taga-tabok niya. Hindi gina-encourage nila ang travel. Even ang outdoor activities, encourage nila outdoor diving. Okay. Oo. But, namonitor lang, ang kada LDWIC, namonitor sa which barangay ang Sigisaka. Sa pinang barangay, 2 consecutive days, Sigisaka, lockdown dahil siya. Okay. Amo na, no? See, kita were doing that before. Why hindi kita buhaton Cebu? Why don't we know to the barangay? We can ask him for that information. Which barangay is Sigisaka? You cannot get an information. Okay. Kung it were monitoring per barangay, then lockdown kita per barangay. But if you don't have that information, sige na yung lockdown mo. Please do the follow. Okay. Oo. So, amo nang sitwasyon pa silong. So, pangabay naman kay Mayor, o puli, masulat naman kami libat, sabay pa, may reply kami. Kaya din yung studio din ang ginabuhat sa Metro Manila. It looks like they're effective kay now, daya positive or positive cases nila, rate na panaog, then like level 3 na. So it's what they're doing of granular lockdown, it's working. Ang business activity is starting to pick up again. What do we do? No, instead of just kirahon mo lang ang delayed na sigat. Yes, sir. So, amon pangayo kay Mayor, hopefully may sabat kami. Oo. So, nakasulat naman kami. Gani. Actually, ang Cebu, sa mga latest do ang Cebu, yan hindi na mag-require sa RT-PCR test sa mga nag-travel. So, why na saya? Kaya kabalik nila si Gary Garcia. Si Gary Garcia, mga pamilya ng negosyo, si Gary Garcia. Okay. Na, more than tuwang sang kwarta nga nag-circular sa Cebu, Cebu Province. Kaling Cebu, kaya ang Cebu is a trading hub. Import, ang taga Masbate, taga Liti, taga Sama, Northern Mindanao, taga Oriental, Negros, Occidental Negros, ito nagpangumprata na. Okay. Atong mantika, pinadalo dito. In short, hindi yan masira. Kung itirahin na yung ay sa gusto. Gutom ang Cebu. Plus, wala po sa trading na dako-dako, ang iya pag-turismo ang dikita ng sa Yuna lang alone, is more than 50% ang revenue, ang kwarta nga gatilog sa Cebu. Amo nang gabuhay sa Cebu, kasi nga tingala. Ito nga po nga brutal na, ang kwarta, kaya halin sa Oriental Negros, Occidental Negros, Masbate, Northern Tanay, kaya na doon sa Trituga, sila ginapamanggaranan. Pero botang balon, aside from Wisam, the rest sa mga fast craft, ano ang desisyon? Hindi na kailangan magbiyahe bilog ng Oktubre? Unless ma-reconsider si Mayor at si Mayor Jerry. Okay. Na hindi iyan nagpag-require, fully vaccinated, then granular lockdown. Follow what Metro Manila is doing. It looks like it's effective.
Okay. It's a competitive thing of doing what we're doing. And it's not, we're not getting the result na gusto. Sige mo lang yapon siya sa kanya pa. Kasi nga, sige mo pa. Meaning, yung sa talay na strategy, luwat naman tayo. It's not working out, it's lang tayo. Okay. After 2-3 weeks, it's not working out, luwat naman. We cannot, hindi na pwede magtulog. Gani. Diba? Oo. Anyway. Para naman sa mga buong so, nga, kung daw hindi the workout, amo ng activities daw ito, talagang luwat may pakamramain. Amo naman na. So, we just keep on trying and changing and changing. Okay. Ito ang delta, ang variant-variante. Ang COVID na eh. Yan, yung take na siya, may delta, bagay-bagay after sa delta, may labi naman everything. Kasi, sinalan niya, ang ilang kakambyo mo sa strategy kung paano man siya matas na. Okay. Anyway, sir, masip lang ko very quickly, nanong matabo siniman kay kundi bag-usubong BCPO director acting director, may pagkambyo kahapon, turnover of command. Di ambot ang aton nga bulig siniba, sisiling ko mabalik na sa motor sa cycle cups, Sir Frank? Hindi ang amon na yan, starting out niya ang aton nga city director. Basta nga mag-istorya lang sila sa amon, pagprangkalang ko anong una pinanglanon, pag matman ang amon pinanglanon, then sige kami mabulog kita. Everything. Yung si Manny, Manuel, Placido, okay. He's working very, very well. Among ila na yung militaryo. Kinanglanas na yung hero-people. Gusto mo ng amon mga managers all over the country. Huwag na mo napasigar more than 2 years, after more than 2 years. Na tinamad mga amon manager, na kung placid na siya, niya daw mayang ako na resulta for the last 2 years, kasi niya daw hindi nagulag. So, happy ka. No. Kasi pinag-state na namon manager. Military also, they doing things. Para hindi ka siya, drog lang ang damo. Kita ang damo ng medyo mo sa kalugar kita daw. Hindi ka na lamay ka diyo, no? Okay. Tawgan ka nila, tawgan ka dito, tawgan ka ni gobernador, tawgan ka ni mayor, tawgan ka ni senador. Correct, no? Kaya kinanglan, i-rotate sila para madula ng mga amigo-migo ng mga kalma. Sometimes, yung complacer kay abimo your part of the community. Very good na, abing will welcome that. Especially daw yung goman ko na, yung mga naka-obra sa aton. Taga din niya, sa Station 4, siguro na familiar ka ni siya kay mag-uso mong acting director. Pero anyway, may plano kamugyapon nga mag-istorya ni siya, sir? Amo nang luyag namon, sang aton niya pulis, nag-istorya sa amon. Dito mo may pag-istorya sa amon ba? Kaya mo, sang ara si Malik Placido, at tulong kami ito kabalo, nga si Alespino, dali siya nilang dyan, ang representante sa council sa police matters. So, wala, di mga amo na, di never meet that. Ang committee na on industry and investments or business sa council, why man nagamit ka mo pro committee and business na sila. Kasi ito, committee on industry. Ay, linggo sa biyari nga doon nga panagdalagyan sa government. Sige na, way. Kung lang nagaman, nga pakot-pakot lang na sila, no? Kung gasakit siya na mo, no? Anyway, iwalaton na kung nanogin man in the coming days, no? Basi makasugilan naman sa inyo ang acting BCPO director. I'm sure, mami, they were, ang committee dito, they were advised, once magsugod sa kalugar, you have to meet this guy. Kaya mo nung una mo ka, mga customer, ang ilabang po, hindi, mula siyang ginapang-hold up, ginapang-bungkal, no? Subalot ka na, no? Amo na, yung na, mga katawag na sila, kayo kabalot na, we have to work together, improve na ng ammonia, mga CCTV, maladigang-digang mga security guard, especially in areas na daw medyo delikado sa mga ammonia. Yes, I think matawag na sila for a meeting. And we will attend your vlog. Sige. On that note, Sir Frank, salamat sa time. Good morning sa imo. Art, thank you. Aksyon Hotline. Ayos Uy, sa politika glis Bacolod, yo.
Kundi nagligad sila ni Attorney Councilor Archie Baribar sa kilusang pagbabago ni sila mo under sa nagasupport lang kay President Tigong. Subong lain naman nga grupo gali ni hindi sila connected to sa kilusang pagbabago. Ara na kay Manny Pacquiao ang grupo man subong kang nagadamo sila ni Councilor Archie Baribar. Balikanta na karon kag reaksyon man ni Congressman Greg Gasataya after nga ginpalayag ni Mayor Bing kagabi at iway sila sang i-fill-in nga congressional candidate for Grupo Progreso. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to dami din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time
no, sinipon ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Tunggu sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag
pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinig nga Jack balaan tirador aran sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilamatag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve
the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa Isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami. Final stretch sa atong nga pagpangalagad. Oy, ari yung mga mensahe, ikuanan ko lang niyo, maibanan ko lang jutay ha, sa aton nga mga ka-aksyon. Kay Maninoy Edgar Kadagat, gali Maninoy, hindi ka na magsunggod ha, kay ara na. No, ang greetings naton si imo. Kay John Liardo Itabag, mayong aga dira, kag mayo lang pag monitor na ilang ano sa mga taga-Kanduni daw may aga sa inyo, may lang pagtutok diri sa aton nga pagpangalagan, no? Kay John Itabag may aga dira sa imo, regards lang no, sa pamilya nga naga monitor. Si Maria ko, good morning man. Juan Mil nya Aksyon Art ni wala dalang RT-PCR test kag pagastuhon pa ang traveler kay mahal na daan na ti way ginaya libre, hindi mo man iya langan mo na ayoon to kay hindi man na pwede nimo maayo, no? Kay amo ginaya ang policy sinatuod nga ikaw niya mabayad mo. Ikaw niya mabayad, ti way ka na choice. Ibayaran mo ganiya personally kung ikaw ang naga-travel. Action Hotline! Yamakon mo na karon kon at the tune of 3,000 ang RT-PCR test, talangan mo na lukduhon. May aga, Aksyon Art, watching live in Moises Padilla, si Ters Vergara Sanso. Payong ngayong Rinan. Araman si Noel Zambales, si Mahauta, sudan ko no, tinulang bulaw ka na, meet ba? Sige si Buning Mards may aga, Elvira Hilogo, Angela Liarte Gayondato. Thank you gid sa inyo nga pag-monitor karon nga aga. Ang iba ni nga mga messages purti nga daan ang kwadho, ang mga ginapadala nyo di purti kadamo nga mga mensahe. Thank you gid sirado ang linya ni kung Greg. Pero abi mo kadibuinas ni magamo ni matabo kuno ay si Kong Greg halimbawa encuentro this coming election kuan ni tawhay siya no kag
nagapatimaan na nang at least ang mga grupo ni sa magtimbang nga bahin di daw ay isang kuan sila daw ay sila sang ibutang manok na maengkwentro kay Congreg. Aksyon Hotline. Ay sadya ning politika. Tigaling amo na bla. Sa politika hindi ka ka-expect kung kaisa kung ano ang sino makontra sa imo kag sino mangin kaalyado mo, no? Amo na iya ang nagakatabo, no, sa ginatawag nga politika. Hindi mo mapulong gulpiada lang yan, may ara sang bisan gani magutod, bisan gani magamay, bisan gani parintihanay, no, may tendency na yung gulpiada lang maingkunturan na sa politika because ang politika nito od abi nyo kon libre uay bisweldo ni kagway sang kaayuhan ang isa ka politiko o kon kandidato nga rada hindi ko yung magpati nga damo ni presentar sa kaugalingon lang magserbisyo. Sing unang barangay nung dumanyo sang ini waay pabla inang honorarium kagagmay pa. Dason ang ibanda gina-appoint lang sing una. Tuway ka niya sang gana nga magpungko as barangay official mo. Pero sang ulihi nga sus. Kadalag ko sang kuha sa mga punong barangay kadamo na sang interesado mo nga magpapili in every election, hindi mo na mabasol ya kay at the end of the day, tao man ang nagabuto mo, tao man ang nagabutang sa ilas pesto da, no? Tiyan mo na siya ang sistema, ang sitwasyon nga bantayan tagid. Sa politika, iya pwede nga amo nang iban gani mga tupad balay ni hugay lingkwentruhanay, galain na yung buot nila kay lain ni ang kandidato sa piyak ginasuportan lain man sa piyak pero lantawan niyo blang sitwasyon kung ipadala ta ganing aton buot da hinali gani mag-inopdanay ang aton sini nga mga kandidato hindi niya nga sa tanan nga tiyempo inkwentrohanay kag bangigay lang sila mo tandaan ta gina maabot ang tiyempo nga kung ang ila interest hindi na magbungguanay, pwede na sila yung mag-inupdanay. Amo na iya sa politiko. Siling modo kung magkamog silang sa tiyempo sang kampanya, eleksyon, dumapatyanay sa istorya. Oh. Pero mag-abot ang tiyempo nga hindi na magbungguanay yung interest nila sa isa ka posisyon, ekspektaron naton nga pwede sila mag-updanay. No? Tikon, mag-inupdanay na sila karon. Ang ano matabo sa inyo yung tupad balay na nga naglain ang buot nyo sa isa kag isa. Di ba? Mabudlay na iya bawion o mambal ka karon nga palipason ta lang to pero ang mga dayhan nga supporter iya sang kada politiko may tendency niya nga pati personal ay iya nga balbalanay mo. Aksyon Hotline. Ti kabay pa pasalamat kita galing nga diri sa aton. No, diri sa aton sa Negros at Bacolod, hindi pareho sa iban ging mga lugar. May-ari man diri pero ka-isolated lang bla. No, nga mga lugar yang do purtigid ang intense ang politika, nga may mga nagkalamatay gid. Pero sa iban nga mga areas do hindi man mo naka-intense. Now maki-update lang ko karon nga aga sa Liga ng mga Barangay President diri sa Bacolod kay may mga kuan silang ginahimo mo nagligad to information and education campaign sa iyaman barangay to naligad atong ding kakita yang sinong ator to yung agin palibutan blasang dumduman tong balita yado ng ibutangan niya sang yellow caution line ang balay ka tao to agin shield off hindi man niya barangay kag ang ginahimo karon nga master listing maki-update ko sa mga barangay dis Bacolod. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Lady Glis Gonzalez. Councilor, may aga. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners sa Action Radio Bacolod. Salamat, Gid. Kumusta na Kap ang Liga? Kumusta ang mag-updanan mo sa Liga Sumong, especially sa master listing na ginahimo naton sa mga minor? And of course, ongoing
ginahimo sang city no nga vaccination activity sa every barangay? Okay, so Action Art ang master listing naton na sa ating mga BHWs, no? Ginalibot na nila kag ang aton na online registration not only na malibot kag maparegister manually, but ang aton master listing pwede man nakaparegister ang aton na mga minors sa aton na online registration for the vaccination, no? And for the COVID response, of course, overworked na naman ang aton na mga BHRTs kay with the increasing cases sa mga dagko na barangay o sila na kanikadlaw na nag-double digit with the number of cases. So, plus mag-discipline pakita sa implementation sa ato ng mga health protocols sa kabarangayan. So, but still, aton part of work sa barangay, we are in the ground zero. We have to do our best kag nang kinahanglan naton ubahon ang what is task ng AOC sa aton. Oo. Pero subong since nga kapon pertigid sobra 200 ang cases sa Bacolod. Ma'am, ang mga barangay nga daw pareho sa imo takuling nga daw kadako bla ang populasyon, ano man hindi pa gin man lala ang status. I mean, halin sa contact tracers sa mga personnel mo sa barangay, way pa man ma-overwhelmed, way pa man sang kabay pataning, way pa man nagkalatapikan ni mga frontliner naton sa barangay. With God's grace, Action Art, no, we are now on mera kita for Barangay Takuling. We have 170 active cases and 100 areas who are in lockdown, no. So ang kaluyan ng ato na BHRTs kay kabalumon sila mag-protect ang ilan self and they're all vaccinated. They are doing a great job no ginatinguan na mahatag naton ang services na para sa ato ng mga positive patients sa barangay in response sa ato na COVID from peel-off going to extraction, ga-assist kita sa extraction, going to swabbing na pag-assist naton, meron ka na din hindi magpa-swab na close contact. Paghatag sa mga basic services, no, iba nagpa-grocery, ang hatag kita sa from the city food pack. Until daily monitoring pa na sa Action Art, ang ano lang subong, ang overwhelm lang ang ato na BHRTs sa 24 hours na to na oxygen refill sa those nagakinahanglan oxygen. Sus, grabe, no? Anyway, kung problema sa oxygen, subong ang sa kada barangay, nakalabot na sa level sa mga kapitan na nga posible ayo sa inyo mga mabuligan ang mga residensyo ng mga patient. Yes, Action Art, for the case of Barangay Takuling and Kabalugid ko, almost the same lang kami nisang big barangays, no? Kami naging rent sa ato ng mga suppliers na gas ko, A1 gas, ng 10 tanks ng oxygen, no? So, unfortunately, tanan na 10 tanks, na siya tanan sa mga positive patients na ton. Ground the clock na siya kay high flowing oxygen. So 24 hours na gina-refill ang aton ng mga BHRTs ang oxygen na. So bali ina sila ng mga patients subong hindi na sa hospital, ara na sa balay nila because overwhelmed man ang hospital. Yes, correct. Maano na sila sa mga priority list or candidate for hospital admission, but wala pa sila hospital confirmation. Subo tambalon subong kabay pa nga way siyang mag-add-on dira nga tikon magsubra ka na 10 tanks pulo ka tangki na ma'am sa medical oxygen, no? Yes, Action Art kag wala na tanan bilin sa barangay na tanan sa mga lain-lain na tanan patients, no? So hopefully na amo na siya. So that is why na ang ato na cooperation sa public kinahanglan naton kay wala na nato na experience during the first and the second surge or last year, no? Okay. This is the worst experience naton so far. Grabe, no? Kay nagligad tuig do ay kitang experience nga mo ni pang nang arkila kita may mga reserve kita dara nga mga tangki sang medical oxygen. This time iara niya sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan. So at least siguro ang unahon gid diri kung paano ning ang tao tani magdisiplina sang kagalingon blanlay councilor nga hindi na ni magsigi-sigi ang trending sa Bacolod sang cases.
Yes, actually, Action Art kagapon nag-out ko for lunch with may kagawad, kinagsasyon kami. Okay. Kami social distancing, kasubo kita na makita sa mga kalanaan na wala ka social distancing, but kabalo kita, we feel kung paano ang effects ng death, sang hospital, waiting list sa hospital. So, they don't care, tigo kasubo, so, kabay pa na with your help, Action Art, exacto ng mga media partners, mapalampot naton what is the real situation sa aton COVID cases sa Bacolod. Ang imo barangay, kun lantawon ta, lately ni, nagtaas ang death cases, ma'am? Since the beginning, may kita 69 deaths, but sa sini na September, almost every day, may kita COVID deaths, Action Art. So, subo. No? Anyway, good luck sa aton tanan. Hopefully ma-stop na ni o mauntat na ni para mangin Merry Christmas naton. So in behalf of the Liga, ma'am, liwat ang imo appeal to the people of Taculing and Bacolod City. Yes, thank you again, Action Art, for the opportunity, no, at least na balaan naton kag mapabalo natin sa aton na pinalangga na taga Bacolod, yung mga Bacolod noon, na let us continue to follow, hindi tayo nag-stop, even the vaccinated, nag-stop ang aton na pagsunod sa aton ng health protocols, wearing of face mask, face shield, ang aton ng mga seniors, hindi naton halikapalagaw, get vaccinated, kag of course, limit naton ang aton ng mga social gathering, no? Kaya lagi na naghalin. Kag of course, ginapasalamatan naton ang each and every effort ng mga kabarangayan na BHERTS, no? They are working anang 24/7 in our fight against pandemic, and yet damo na sila ang hindi kani ma-acknowledge, but from in the name of the Liga and the city government of Bacolod, upod si Mayor Bingredia, saludo gid kita sa BHERTS sa aton mga kabarangayan. On that note, Councilor, salamat gid sa time. Halong gid permi, God bless. Thank you, Action Art. Thank you. Action Hotline. Bakon mo na. Sa Taculing alone, may mga cases, death cases, halos kada adlaw yado may nagkakapatay. Kundi ang kada barangay gali ni nagpreparar medical oxygen, tangkib la nga may unod sang oxygen. Tiyamakon mo yado sa Taculing ho. Ang pulo katangke ang ginarkilahan nila, why na nasubong sa barangay holda, ara na sa mga residente nga nagabatyag o pasyente nga may COVID, nga gina-monitor sa BHERTS ba mga BHERTS niyo? Ako ya saludo, giko ni sa ila, sa tutuod lang. Amo ni silang nagahilipos purong trabaho, 24/7. Can you imagine bla? Monitoron nila halin sa activities ng isa ka pamilya nga gina-lockdown. Hatag, pagbutang dito sa supply sa oxygen sa mga tangke nga ginagamit. Galing kang iban diri do wala lang blood, so wala na lang yan sinila. Why talabot pero tantawan yung cases subong maluoy kita. Ako ya as long nga why pa ni matapos kag why pa kita makatibawa sa sitwasyon sa COVID, palihog lang kita mismo abi kita na lang regulate sa kaugalingon ta. Kay bisan ano ta nga ordinansa, bisan ano ta kasuguan kag dinakpanay sa otoridad kon tig-aya bagol ang tao, mahimo ginagyapon sang paglapas. Pero ang ginakasubuan ko, kada adlaw actually yado do ay nakugana magbukas ang Facebook ko. Nga halos kada adlaw mga friends ko sa Facebook ginapreparar ko nga daan ng pagpalabot sa akon pagsimpatiya bla kay kada mo gid kada adlaw sang naga-post nga may pamilya nga napatay. Be it COVID or not, pero tikulbaan kaya ding kakita silang kusubra na niya kada adlaw ya. Hindi magnubo sa apito pulo ka mga friends ko sa Facebook nga nag-post may member sa pamilya yung nagkapatay. And majority sina sa mga nag-post dati positive sa COVID. Maluoy kita sa aton pamilya, sa aton kaugalingon. Bulig kita no para nga matapos ni tanan. Siya na kung nakulbaan ko hasta subong niya yado kada puli ko na iyado
layo pa lang do halos nga mamubo ka na sa tubig nga parang pasiguro mo bla nga basi ko na nakatandog ka dira along the way or may ara ka dalang virus nga ma-transmit mo sa bata mo. Amo nang mga thinking nga kabudlay bla ti. Hospital ka subong dilaw lakog. Media milyon ang balayran mo sa private hospital. Kuha sa naiman. O halin sa balay mo, hindi ka lang kaginawa ang pasyente mo pag balik sa imo, abo. Hindi kakita sa na nga purting halit, baw, maluoy ka Ginoo pa tapusan na ni kag kabay tanan kita mahilway na no, sa epekto sa sining makamamatay nga sahi sang balatian. Daw ginatagan kita mga pagtilaw katulad sini kakulang taon na tani mo ning mga basiyan nga magbago na kitabla. Kaling iba ng tao do budlay gidya. Sige mangyapon pinasaway. No? May ara pa mga palusot kag ginahimo kung kaisa nga abi nila makabintaha sila sa authorities kung magkapalusot sila pero actually tuod sina waay kamo nakaganansya da no kay mahimo nga kamo matapikan or career kamo nga magkatapik kamo sa ibang nga tawo dako nga halit gyapon sa palabuton. Tandaan ta gina while nga mangin kaupod na naton si COVID-19 sa aton pagpangabuhi ang aton naging sikreto nga malampuasan tayo ni maka-survive kita kung nagahalong kita mismo kag ang aton pamilya nakaantos na kita ikadwa na nga tuig kabay pa nang magpadayon ini kag hindi magpangibabaw sa aton kaisa ang aton mga pagpati lang kag para lang sa kaugalingon naton nga konbinyente. While tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad, Lord heal our land. Ang ako lang mabilin sa inyo ariho sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon!